Ari balatayan, Mount Kanlaon mga kapuso padayon ang pagbugasang itom nga aso nga may dala nga abo, bulkan, nagapabilin sa Alert Level 3. Nakatutok ay din Pedreso. Nasundan pa karon nga adlaw ang asod-asod nga pagbugas ng Mount Kanlaon sang aso nga may upod nga abo kagabi. Sa time-lapse footage ng Fivox alas 11:37 kainas ng aga, makita ang ash emission sa bulkan. May kataason ini nga 1,200 metros. Ang padayon nga pagbugas ng bulkan sang abo, hugot nga ginatutukan sang Fivox. Bangod nagapatimaan ini nga may posibilidad nga liwat ini nga maglupok. Ini siya nag-indicate lamang ma'am no wala pa natapos ang phase ng aton nga bulkan. May expected naton nga pwede ni siya matabo pa in the coming futures, pwede pa may matabo nga mga eruption. Bangod sa asod-asod nga pagbugas ng bulkan sang abo, ginapreparahan sa provincial government ang lahar flow. Ilabi na nga may mga tion nga may eksperyensyahan ang pag-ulan-ulan sa probinsya. It is estimated to have a 3 million cubic meter deposit of lahar already. So the danger there is a major rain which could bring down the lahar. Madumduman nga may ginpagwa nga lahar hazard map kung sariin nakalakip ang masobra 100 ka barangay nga posible maapektuhan sang lahar flow sa Negros Occidental. Base sa ginkasugtan sa sinapol sa gobernador, upod ang Task Force Kanlaon magapabilin sa 6 kilometer ang permanent danger zone sa palibot sang bulkan. Upod Garuel Banggoy, Eileen Pedraso, 1 Western Visayas.